Sa number 7, isa ka motorcycle rider nga nagpahigad sa dalan para magsuksok sang raincoat kay nagaulan, nadala sang utility van. Ginapatihan nga yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilibno ng driver sang Isuzu Travis utility van nga nag-arangka sa motorsiklo kag poste sang kuryente sa Circumferential Road, Purok Villa Gracia sa Barangay Bata sa Bacolod City, kaina sang kaagahon. Nagwa sa traffic investigation nga padulong norte sang Barangay Bata ang van nga ginamaneho sang 33 anyos ka lalaki kag residente sang Barangay Luna sa Cadiz City. Nadulaan sang kontrol ang driver sang van nga nabungguan ang motorcycle rider nga nagapondo sa igad sang dalan agud kuntani magsuksok sang raincoat bangod nagainulan. Natumba ang rider kag ang iyang motor samtang ang van nagdiretso sa gutter, natumba kag naigo ang poste sang kuryente. Bukod sa insidente, nasamaran ang driver sang van kag ang 24 anyos nga driver sa motorsiklo nga taga Barangay Villamonte sa Bacolod City.